Ikaduha nga COVID-19 positive sa probinsya sang Capiz, kag duha man ka mga COVID-19 patients sa Aklan. Naka-recover na. Si John Sala nakatutok. Matunog na pampamalakta. Kag may pabalon pa nga mapagsik kasaot ang mga staff sang Rojas Memorial Provincial Hospital sa pag-discharge ang ikaduha nga COVID-19 positive sang probinsya sang Capiz nga naka-recover. Ang 58 anyos nga gikan sa Mambusaw, Capiz, amo si Western Visayas patient number 19. Nangin emosyonal ini samtang nagpasalamat sa mga medical staff na nagtatap sa iya, tubtob nga nag-ayo sa masakit. Nagpasalamat din ako sa bilong na staff sa wala nilingin pa. Pagsabay ako sa ako, nag-recover ako. Yes. Hindi ko malipat ang kamutangan. Maraming salamat. Sa press release ang Capiz Provincial Health Office, apisan nga naka-recover na ikapaidalom sa gihapon ini sa 14-day home quarantine kakinahanglan liwat nga swab test. Sa lima nga nagpositibo sa probinsya sang Capiz, duwang naka-recover, duwang padayon nga nagapaayo kag na-admit sa ospital samtang isa naman ang napatay. Samtang subong man nga adlaw sang nakaguwa sa Dr. Rafael S. Tumbucon Memorial Hospital sa Banwa sang Kalibo, ang pinakauna nga COVID-19 patient sang probinsya sang Aklan. Siya amo ang 81 anyos nga lalaki nga ikalima naman nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Balita halin sa probinsya sang Capiz kag Aklan, John Sala. 1 Western Visayas.